Sa nga, hindi ba mo kita mo sa mga starter, mga kabataan, hindi ka lang sa kanila. Mayong agagid sa aton nga mga viewers sa Bungadlaw. Welcome sa aton nga programa Ilonggo News Live. Perte ka basko ka ulan. Mangod ini posible sa nga bagyo nga Henry. Pero salamat kita sa according sa report sa Pag-asa, ang Typhoon Henry dito lang sa northern part sa Pilipinas. Diri sa aton sa Western Visayas, so isang direktang epekto. Luwas na kami isang southwest monsoon nga natawag sa Pag-asa. Pero makabiyanan sa bisan maulan ang panahon, way kita gindingutan sang tiyempo sa aton bisita sa Bungadlaw nga magkatugid sa programa Ilonggo News Live. Gina-air na to ni Sir Lemuel sa platform sang iChannel sa Ilonggo News Live, kag sa of course sa Facebook account ni Toto Rex. Papunaton sa Master Control si Engineer Ruben Panes kag si Toto Rex. Good morning sa taga-Tigbawan. Kag good morning sa aton mga viewers bisan maulanon nga panahon. Yari kita sa aton nga pagpanagad worldwide. Damo sa mo nagatanaw sa aton. Bugal naton nga mangin bisita, ikaduha naton na ning best nga ginibitar ang upod naton sa media kag of course Chief of Staff ni Congressman Doc Ferds Beron sa 4th District of Iloilo. Taga naton sa tiyempo nga magpanamyaw. Sir Lemuel, good morning. Welcome sa aton nga pagpangalagad diri sa Ilonggo News Live, sa iChannel kag sa iban pa naton nga mga platform nga gikakiri sa subong adlaw. Sir Lemuel, sir. Mayong aga Art, mayong aga kay Rex, mayong aga gid sa tanan nga naga-tanaw kag nagapamati sa sining programa. And thank you for having me. Sir, before kita makadto sa press club kay damo ang mga gusto gid nga mga membro sang media, sang press nga i-revive ang press club sa siyudad sang Iloilo. Di ako witness ako 100% nga maayo gid ang amon nga Iloilo City Hall press corps sang Kimpo nga nang presidente si Sir Lemuel, no? Kag way gid sang problema miguhay tanan until now. But before ako makadto sila sa second portion na sir, tagaya ko na bisang report nagikan sa 4th District sa opisina ni Congressman Ferds Beron kay nabala naton nga madamo kamo sang i-report lawas sa edukasyon, health, infra kag iban pa Sir Lemuel, sir. Ang pinaka-significant nga gilayon nga natabo sang pagpungko liwat bilang congressman ni Dr. Ferds Beron representing the 4th District of Iloilo. Ang mga taytay bilang nagkalaguba sa pag-abot ni pagpanalasa ni Typhoon Odette. Ang ina nga mga taytay napunduhan na, no? Kag I think in the coming days or 2 weeks from now is i-bid out na ina. Kaya ina mga taytay sa may Dueñas kag sa Pasig City, these are very important infra projects. Although ini responsibilidad or just sa jurisdiction ini sang provincial government of Iloilo. Ginsigahom ni Congressman Beron nga mapadasig ang pag-release ng sininga pondo from the disaster funds sang Department of Public Works and Highways. Kay immediately after sang typhoon, nagpadala sang communication si then Congressman DJ Beron, ang bata ni Congressman Ferds Beron, sa Panguluhan sang DPWH kung may mapadasig ang pag-release sang madala ini bila sa repairs and maintenance funding ng standby funds ng DPWH kung may mga disasters. Kaya ini masarangan sang local government. Yes, correct. Totoo Art, may mga bill nga ginaplano si Congressman Beron nga i-file sa Congress. Isa ng Bulabog Putian. sa Pasig. Sa Dingle. Dingle. Daw nag-straddle ina sa Kabanwanan sang Dingle. Doon ano ba sa Dingle Anilaw, no? So we're coordinating with the Department of Environment and Natural Resources
nasa patag na sa environment and ecotourism. And si Congressman Biron wala nagadula sa paglaom sa iyang landmark law, the Cheaper Medicines Law. Okay. Kay kinahanglan na i-amend. Ugaling kabalo ka naman kung ano kabudlay na doon nag-agi ka lang sa buho sang dagom sanggin pasar ina sanggin tinguan ni Congressman Biron sang una niya nga termino nga mangin kasuguan nila. So isa ina sa mga priority bills ni Congressman, and there are other bills and local and national nga ara subong ginaubra sang office dito sa Manila. Kaya ako as chief of staff diri ako na-assign sa distrito. Dito ang akong deputy. Amo ang nag-tatap sa opisina dito mismo sa Congress. Sige Art. Sir, isasaw na to, no? Sa bahan sang infra, ining duwa ka domain nga taytay sa Pasig kag sa Dunyas, no? Ini bala funded sang according sa imo funded ini sang under ini sa provincial government, pero ang LGU hindi makasarang kung amo ni kadako nga galastuhon. Is it correct, sir? Oo, wala naman kung wala to siguro ang budget sang provincial National. government. Hindi, sang provincial government. Kasi madugayan. Okay. Hindi nakaulat ang mga pumuluyo. Gani, So we need the support of the national government through the DPWH. Muna nga ginsigahom ina nga yung patigayon ni Congressman Biron na ngayog sa bulig immediately after nga nagubay na. Una nga nagpadala sa communication si Congressman DJ Biron ang yan na then gin follow up. Pila ang budget sa sining sa sining I'm not sure kung ano ginang budget sang kada tatlo na kataytay mo. Taytok taytay, ang main ngiging taytay, no? Kay kabudlay kisa kita naton sa mga video ang mga estudyante ga balsa pa. The 164 million na ang release. Ang 164 million hindi lang yan solumente niya sang DPWH o kung sa national government, kundi mabulig man sinang probinsya. Wala, national government na. National government ni Gani nga daw, pero kamusta naman ang monitoring nyo sa DPWH? Ginapatigayon nilang bidding sini, ginapadasig nila o kung wala? Doon na-announce na nilang bidding. Na-announce nila? Kung amod, maumpisahan na ang pagkayo sini. Kaya as soon as ma-bid out, ma-award, immediately ubrahon na sa DPWH. Ang status ang taytay totally damaged kini o kung i-repair lang gid? I think may isang repair. Ang iba niya daw, island gid guro. Island gid. Kaya nakita natin sa isang pasito daw island gid yan, no? Hindi lang ko siguro kung ano nga taytay ang island. Kaya ako mismo laya kakadto. Okay. Pero ini gali, saan nun atong nabalaan, ini ma-start sila? May ideya ka? Wala ako kapamangkot sa opisina sang DPWH. Pero asap na ang hamba ni Congressman Biron. Dapat ipa-repair pa-obra yan. Kapin pa subong timpong ulan-ulan ang kabataan nga eskwela sa piyak nga pangpang to delikado gid magtabok-tabok. Na-mentionar mo sir ang parte sa tourism, no? Isa ini ka way pata buot sini batian ko na ning Bulabog, putian nga ning lugar sa Dingle. Kag makabig na ton nga nangin tourist attraction man ini, no? Anong plano sini ni Congressman Biron, sir? Number one, it has to be protected. It has to be preserved. So, ginatanaw ni Congressman Biron kung paano pagi sa isa kalayi nga maproteksyonan ini kag ma-preserve, no? Kay pati naton may mga poachers na da subong nga nagapang raid dara sa sulod. Ito tatlo ang support sang tourism department na mapasanyo gina ang Bulabog Putiana sa National Park. Sa mga ang mga way nakabalo kung anong Bulabog Putian kag ano ang itsura yan sini sir. Kag pila ang area yan sini. Pwede mo kami matagaan bisan brief. Wala ko idea, gid pa kay kahapon ko lang naging okay. Kahapon lang na ni Congressman Biron ginano sa amon. So nag-research pa kami sa amon. Pero mapila sa hektarya? Bila kita wala ko idea, dako na siya. Dako, no?
Pwede mo naman search sa Google Art eh. Okay, search. I-search nyo na sa Google ang kwan ining bulabog putian. Kaya nakita natin. Anong suporta sang DNR ni sir sa... Tama na, maka-coordinate pa kami kung paano natin mabuligan ang bulabog putian. Okay. Mayon eh. Sa ligad na kita natin sir nga ginapanginbulahan ni Congressman Biron ining mga naggraduar nga mga kabataan nga mga scholars kag ibansin ka pangitas ang trabaho. Pwede mo sa Google. Okay. Sa DNR sa kuan no sa bulabog putian nga pamangkot. Sige ka sir. It is a protected wildlife and natural park located in the towns of Dingle and San Enrique in Manila. To paray ang Dingle kag Anilaw. Dingle kag kuan kag San Enrique. Ang coverage niya sini is 854 hectares. Lapad. May 40 kilometers siya nga trail of rainforest. Okay. So chimpo pa din ni President Carlos Garcia sa 1961 in-establish through Proclamation number 760. Ang park kuno is known for its unique geological formation. It is the only limestone mountain formation in Iloilo. Damo da man ang Cry of Lingkod. Oo. Kag damo da sang kasulod ko sa Boy Scout pa ko damo da Totorex ang kuan no, cave no? Sa Dingle no. Kasulod ko da sa Suhot Cave. Meron na Gisok Cave, meron na Lake Bito. Damo na da mga beauty spots. Sakop pa ni isang bulabog putian guro nga area. Dala sa bahin sang Dingle, Iloilo. Amo ni ang kuan Dingle ni ang Romagayray part ba na sang San Enrique tiga tapik ng Romagayray San Enrique sa kuan sa Dingle. Lapad 800 hectares. 854 hectares. More wow. Gwapo ni nga klase ka kuan ka lugar ko ma-develop. Actually protected ini sang gobyerno naton. Pero ang gusto lang ni Sir Lemuel kag according sa iya sa kay Doc First Biron pasanyugon pagid para nga ang mga turista makatuda. Bali ang plano sila ni Congressman Biron i-declare gini siya nga wildlife sanctuary. Okay, wildlife sanctuary. Para maproteksyonan naton ang wildlife dira sa sulod sang park. Kag making it criminal sa mga tao nga naga-violar sila. Oo. Kung isa man ka trivia dira no? Dira ka lang makita sang spotted deer. Usab lang nga spotted, dira lang gid nga lugar sa Dingle. Ina sa ako na, bisa ni Google nyo na, no? Sir, sa naligad, as I mentioned, ginapain ba bulahan ni Doc First Biron ang nag-graduar nga mga estudyante kay damo sa mga may abilidad gid dira sa 4th District. Anong suporta sini kag anong detalye sini Toto Lemel? Gin-gather ni Congressman Biron ang some of his scholars. I think that was 3 weeks ago. Para kamustahon sila. Kung ano nang ilan na dangtan pagkatapos na nag-graduate sila sa kolehiyo through the scholarship programs ang atot Congressman dira sa 4th District. So pakikinanon siya. Halos tanan nga mga scholars may trabaho man pero sa amon pagpanalaw sa damo pagigyapon ang nagapangita sa trabaho despite the fact that they have finished their college education. And through this function may mga inputs dito si Congressman Biron nakuha. Especially when it comes to the mismatches in the course offerings of our education system vis-a-vis the availability of jobs or employment opportunities outside. Gani no kag wala na to ng 4th District dira man ng Iskof. Good morning dira sa kay Doc Nordi Siason kag kay Kasimanwa ko da Doc Noel Alerta Armada. Dira ang sentro man sa edukasyon perti man ng 4th District sa pag-develop pinagi sa kay Congressman First Biron, Sir Lemel. Na-mention mo ang Iskof, kung mag-cooperar lang ang tanan sa Iloilo State College of Fisheries sa idalom sang liderato ni President Nordi Siason,
Siguro ini nga tuig or next year mangin isa na ina kay universidad sa state university. Oo. Kaya ang isa sa mga major hurdles sa Iloilo State College of Fisheries ang una kay may bill na ini mo. Naobrahan na ni bill ni Congressman Biron nga transforming this into a university. Ang may mga criteria lang ako lang like the faculty complement kinanglan may mga master's doctorate. degree or doctorate degree. So damo nga mga departments nga may kakulangan sa faculty complement. And other than that may mga facilities nga gipatigayon naman. Kaya hopefully base next year maging isa na naka-state U. Gani ginatinguan naton gani nga makuan na-establish kami to contact sa kay Doc Siason para nga at least ma-update niya kita through interview sa status sang sining bulutuhan no. Kay as I know Sir Lemel sa diri sa Western Visayas daw ay scope pa lang na lang ang nabilin nga way pa man universidad. Unahan sila sang gibaras gani. Oh, that's correct. Oh, kag of course today for Congressman Ferds Biron gapati kita nga mapadasig ini kag universidad gid man ining scope. Ang scope ni pila ka eskwelahan gani da ang nasakupan niyo sini? Oh, may scope sa Dumangas, Barotac Nuevo, Poblacion, Dingle, San Enrique. Damo. I think apat or lima. Kag bintaha ini sa mga estudyante da nga hindi na mapagsudadan, matamaran na mag-experience sang traffic, dira na lang kamo eskwela kay tama man ka high level o kuno upgraded ining nasambitan nga bulutuan. Sir, ang scope bala pila ka kurso ang ino-offer niya sa tanan man nga kurso. Kay as I know, nangin board of director kada one time dira sa scope. Damo din sila courses. Courses. May ara ganing gina-upgrade subong. So aside from fisheries, sa una go for ganin sa marine transportation. Okay. Tamo na ginatingwa ni Dr. Siason nga ibalik ina. May ara man sila education, may tourism, and other courses, no? May technology courses sila da subong. Sir, diba naton nga luway pa nga 3 ka bulan nga nagpungko ang mga chief executive sa 4th district. Kaya nakita naton nga after election daw ay naman politika. Daw nag-move on na gidman ang mga mga chief executive ka mga elected official naton, sir. Daw katawhay na sa 4th district, di ba? Anong bot mo sila ng Art? Ang after sa election, hindi more or less pila na kabulan after napungko sila mga 3 months na. 2 months. 2 months pa lang, no? Yung term of office nila started sa June, di ba? June, Let's say 3 months. August, mga 3 months, no? So far daw, ay na politika ginambalito. Ang ilay daw ang naglaperde, nagmubo naman, okay naman sila, daw ay na problema. Ang ilaya, pagulikid na lang sa constituents sila sa mga stakeholders nila sa Kabanwanan. Sir Lemar, sir. I cannot speak for the mayors. Neither can I discern the thinking of those who lost. So I am incompetent to answer that question. Buta ba lang, iba niya, why ka move on pa? No. What I'm trying to say is, hindi ako kabalo. I am incompetent to answer that omnibus question. As of sa inyo grupo, daw ay na problema, no? Ay manggidiyak mo problema. Ang nagdalaog sa grupo ni Congressman Berts Biron ng mga mayor, taga iban nga may elected official. Yeah, you have to define what the word problem. Anong problema? Problema sa pagigugma. Politika. Awa. Politika. Daw wala man. Why na, no? Anyway, sa bahin sang Dumangas, anong mga development sa Dumangas, sir? Kaya iti ang bata ni Congressman Ferds, ang mayor sa karon. Ano ang mga bag-o sa bahin sang Dumangas? Well, ang ina-expect sang Pomloya, I think, sa Banwas, ang Dumangas, are the campaign promises made during the campaign period. The How-As Arena, the new public market, Dumangas Public Market Mall, and the new municipal hall. These are the 3 big ticket projects for Dumangas
nga ginalauman gid sa mga pumuluyo dira nga Matigayon. And I think amo ini ang on top of the mind infra projects ni Mayor BJ Biron with the support of his father, Dr. Congressman Ferds Biron. As usual, ang mga day-to-day problems dira sa Banwa San Dumangas, ang problema sa mga kanal, problema sa mga barangay roads nga kada mag-ulan, you have to maintain, no? Oo. So the usual day-to-day chores of being the leader of the municipality. Can you imagine pila naka-department si Toto Rex kay Chindig Chini because he is a department head in the town of Tigbawan. So, ang environment concerns ang Banwa, ang problema sa basura, problema sa may mga concerns banda sa mga indigents, no, in crisis situations. Adlaw na. Kaya ang mayo lang daya Toto Art kay ang aton mayor nangyagan ni sildo wala yang inako inatipon niya kaga prepare niya sa isa ka programa para sa mga vendors dira sa merkado sang Dumangas. Tapos may mga sports activities, usual naman na mga sports activities. Pero ang isa sa mga balantayan sa Dumangas, amo ang pag-manage ng Banwa sang puerto. And I think that is a very big boost to the local economy. Kay halin sa pagkabati ko wala man ko naman coach ni kay Mayor BJ. Pero sa feedback nga samtang ang puerto sa Dumangas ara na sa paginakop sang LGU in cooperation with the Philippine Ports Authority. So, natural ang income makadto sa LGU. Mas share na sila sa PPA. Kag ang income dako ini nga benepisyo sa mga pumuluyo sa Dumangas in general. Mayogin kay dugay na nga ang perto wa say dalom sa LGU. Ang LGU yan makashare lang ni LGU kung may mga business permit, gawaron sila sa mga permit sa Banwa. Pero minang income sa perto, hindi sila hindi nila makuha dako. Mayo na kay subong sa pagpungko ni Mayor Biron, matutukan ini Sir Lemuel kag at least madugang ini nga budget income sa bahin sa Banwa sang Dumangas. Sa una sa private hands na mo, sa isa ka pribado nga kompanya, ang cargo handling and passenger operations ang Loro Port. So ang siyempre mabenepisyo yung private company lang. Correct. Now that it's under the management of the local government unit of Dumangas, therefore ang LGU ang magabenepisyo, ang mga pumuluyo ang Banwa sa Dumangas. Gani, sir, additional nga katrabaho ni Congressman Biron sa Ligad, ginakuan siya, isa sa mga membro sa Commission on Appointments. That's true. Kasi matagaan mo kita sa balita with regards sa Commission on Appointments ka ginauyatan sa karon ni kay Dr. Ferds Biron? It's one of the most coveted positions in Congress. Kung miyembro ikaw sang Commission on Appointments. Kaya dira nag-aagi ang appointments ng mga cabinet secretaries, no? Promotion sa mga official sa PNP. The promotions of those in the uniform service, AFP, the PNP, the armed forces, So it's very important because when you're a member of the commission appointments, you have to see to it that you vet the appointees, the presidential appointees thoroughly as to their background, their integrity, their qualifications, etc. Ay ni isa ka hypothetical nga pamangkot. Personally, gato may nagagawa nga balita nga si Congressman Ferds Biron bilang isa ka doktor daw siya ginaay nga mangin secretary sa Department of Health. That's true, no, but I think he flatly declined. Okay. The overtures, no, I don't know kung may formal nga offer, pero there were overtures ang tanay mo siya nga Secretary of Health, but si Congressman Biron flatly declined the position
Kaya ang iyang pamilya is into the pharma business. So he doesn't want any controversy to arise as far as the health portfolio of the national government is concerned. And to spare the president from any controversy, Correct. kundi wala ka delikado sa ating anak mo, mag-secretary of health ka do, ano bala? O mo gani. That's one of the plum positions in the executive department, health department. Ibang ganito sa first district, nagkakuan gid. Nagpatigagaw gid, Totorex, no? Gayom lang sa Totorex. Tigagaw gid nga gusto mag-DOH secretary. Pero anyway, nabalaan man na napamangkot naton ini kay si Congressman Ferds Beron, si Dr. Ferds Beron. Isa sa mga leader na nagpangpanya gid bira-bira sa kay BBM, kay Sara. That's why kay pamangkot. Pamangkot ko kay sa iya chief of staff kay Toto Label. Anyway, unless ka may madugang ka nga impormasyon nagikan sa 4th district kay masaylo kita sa bahin sa gusto nato ni revive, gusto nyo i-revive ang press club sa siyudad sa Iloilo. Sir? Lalangin man ang 4th district Subong Matawhay ang mga mga mayors nila are in the serbisyo publiko ano tawag mo? Mode, public mode. service mode sila Subong, no? So ang eleksyon niya layo pa to. Gani. Simpo Subong sang Pangimanwa. Kag sa idalom sang liderato ni Congressman Miron, iya ginatinguan maging masabat ang tanan nga mga halos tanan nga mga problema sang 4th distrito. And ina sa local level. But when you're a member of Congress, you also have to, participate in deliberations Correct. about national issues. So, ang aton congressman niya hindi membro sa silent committee. Proven na yan. Isa lang na yung mapabugal namon sa 4th district, hindi apa amon congressman. May ariling nga pa, oh? Huwag mo kuya may napabati-batian. Ang ambal ko lang ya, as far as our congressman is concerned, hindi niya pa. Okay. Magna cum laude na ya. Correct. He's a doctor. He's an entrepreneur. And we are proud to say that the 4th district is well represented in Correct. the House of Representatives. I agree 100%, sir. At Vicente. Number 1, di makawat eh. Tikotek talaga. May nga agad dira sa kay suon ko, Trixie Fernandez Topas. Sa may Sandrique. Sa kay Mayor... Walang na-re-elect nga LMP presente. president. Tiba-tiko, Ninay Bingbing, kagagay Ninoy Joda, parente mo. May mga aga, no? Toto Jo, Ninoy Jo, good morning. Sa kay kumparita Bubet, pamada sa Dunyas. Course, classmate ko da sa Nilaw. Sa kay Inday Matet, kag sa Vice Mayor, Mayor na kay Vice Mayor, Tima Mayor naman ni Guro kay Basiter, tapos na si Lian. Good morning da sa inyo sa Anilaw. Iban siya na, kilala ko man iban na mayor, pero hindi, why kami naka-associate ni sila. Yun yung na-mention ko, mga lapit ni sa aton nga mga abyan. Sir, sang nagligad, nakita ko ang posting sang kwan, sang mga upod naton sa press club, nga nag-courtesy visit sila sa kay Mayor Jerry Triñas. No, they were invited by the mayor. They were invited? They were invited. Okay. Namin na nga kuhan kaya akong paintindi sa to, sa kinapos si Herbert, nakatutos na po. Nag-invite sila. Kag, dogi pamahawan pa kanil sila, panyagaan sila ng mayor. Ano ginang plano si Sir kay, before ikaw, Sir Lembel, sa muna si Sir Lembel, naupod na mo ni sa City Hall Press Corps. Kag kung tanawan mo na sa Securities and Exchange Commission, iyan amon da perma. Kaligisa kung mag-anibersaryo sila daw ay kita kadumduwa sa kaluman sa atin. Hindi makabataan. Anyway, sang kimpo nato, hindi ko makadumdum ko ang nga years, bro, way back or mga 89, 90s, mga mana. Ang presidente ni Sir Lembel, kag pinakasadya to, kay isa sa mga dinapit tamon bisita to, dumdum naton si Gringo na. Saan ba si Gringo sa to? Kapalagan si Gringo, kag yun pati gayon ang OT-king namon sa bahin sang kuan sang Amigo Terrace Hotel sa Babaw. Guro dara na guro sa may casino guro sa bungin no. Kay loan na takakadto da kag
Kung tanawon mo nakabarong kag nakapurma kami tanan bisan nga lamugo wala kami sagba pag kwanto perte. Kaya nga mon presidente sa to sang City Hall press corps si Mr. Lemuel Fernandez. Sir, I've heard ako hindi man kuya kwan subong talagsama kaming tutores kagwa. Pero nakita naton sa mga posting nyo nga gusto nyo i-revive ang hindi lang City Hall ang kwan Bilog Iloilo Press Club. Anong konsepto nyo nga i-revive nyo ini Sir Lember? I think, Toto Art, it is in the genes of all journalists in the city of Iloilo nga magtukod o i-revive ang Iloilo Press Club. Hindi lang ni kagustuhanan sa isa, dua, tatlo ka tao. The revival of the Iloilo Press Club is rooted in our desire for solidarity, Correct. for camaraderie, for unity. Nga sa panahon nga may maglupig, may magpersecute sang media sa Iloilo, may grupo nga manindugan, united we stand, divided we fall, to protect the fourth estate. Oh. So, the revival of the Iloilo Press Club, para sa akin, is a spontaneous desire that comes from the wellspring of hope of all journalists. Nga ibalik ang Iloilo Press Club. Remember ako, retired na ako. I retired from the media 5 years ago. Ang akon nga news organization is being run by Francis Alan Angelo and my eldest son, Lawrence Clark. Kaling sang 2 months ago, I was invited by Mayor Jared Treñas sa iyong opisina sa City Hall. Okay. Thinking all the while that I'm still active and very much involved in the affairs of the Iloilo Press Club. Ano ba lang sa siling ko, Mayor? Ano ba lang imo katuyuan sa pagpatawag mo sa akon? Siling niya kay ang inyo da nga press club building hindi ina matagaan sang permits because of so many violations. Kag dilapidated na gawa? Di man? Mayo pa na. Mayo pa? na. Na. Concrete na eh. Kaya ang iyang plano is i-declare na ground zero. Oh? But silingon, i-demolish nila. Ang kabilugan gid. Oo. Kay patindungan nila sang isa ka building nga do 4-story building ko no. For the needs of the city. Okay. Kaya ang syudad ng tag-iyas na eh. O galing, hindi man si Mayor Jared Treñas kahulag siyasi. Tungod nga may use of frack agreement ang Iloilo Press Club. Nga na perfect sa panahon ni Mansing Malabor. President Francis Alan Angelo during the time of Mayor Joe III Espinosa. Okay. Ang use of frack gindihon inasang panahon ni Mayor Mansing Malabor. Yes, I know. O galing, wala ito ma-confirm, ma-ratify sang sangguni ang panlungsod. Kay ti daw medyo may gamay nga problema. Bayan na lang ng mga problema karon, ang mga patay na karon naglalangon pa. Gani. Toto Art. So, sang na perfect inasang panahon ni Mayor Joe III, amon lang legally, ang natindugan sang building, legal na karon ang pag-possess sang Iloilo Press Club. Hindi niya ni Mayor Treñas masiyasi aton building demolished without the concurrence or support of the Iloilo Press Club. Correct. Karon, Okay. kaya ang Iloilo Press Club as a juridical entity is non-existent. Why kita registration sa Securities and Exchange Commission? Ang na-register dito is IPRC. Kita lang si Tihol Press Corps lang. Ang may pa kaning aton, may totoo. Kag may pa register ko da sa una para nga ma-cure na lang ng defect. Nga
IPC open close parenthesis Inc. Press Club. Again, balabagan man tong sa iba natin yung mga utod. Bayanan na lang natin kung tayo sino na sila. So karon, ang offer ni Mayor Jerry Triñas amo ni i-demolish na ang building. Tagaan kita sa isa ka floor sa building nga bago nga patindugon sa City Hall. Okay. At no expense sa Press Club. Okay. Ihatag na sa aton, libre tubig, libre kuryente dira. I think ang in-offer to sila is sang why ko to ka-attend sang second meeting sa fourth floor. So though agreeable naman ang tanan, so before mahusay, dapat ariglohon ang juridical personality sa Iloilo Press Club. Amo na subong nga nagaobra ang grupo sang bag-o nga Constitution and Bylaws. Kaga amoy nang gamiton para i-register sa Securities and Exchange Commission. Okay. Kaya requirement ina. Ang isa ka contentious nga issue dira sa aton bag-o nga Constitution and Bylaws as usual, ang membership. Sino Yes, ba lang membership. pwede maka-member dira? Muna pa Pero sa imo, you don't represent any radio station or any TV or newspaper organization. Ara ka sa Facebook Live. Ang mga deliver sang balita, sang opinion, komentary sa Facebook Live. Mga vloggers, ang mga vloggers, video Vloggers, vlogging man. Hindi mo bala ma-consider nga journalist man. Okay. Kaya iti ang balantang membership sa Press Club sa una, Print broadcast kag TV. may honorary member, Okay. Active kag inactive. may lifetime member, may associate member, kag may regular member. Okay. Ang mga regular members lang ang makabuto. These are bona fide members nga dapat nagabayad gid na iya sang ilang May dues. membership dues. Oh. So we need to revisit the definition of our membership sa Press Club para nga matalonsay, para wala na singa mo, para hindi ta magginamo para sa nagligad. Oo, gani. Kami Tutorex Board of Director kami da sa Press Club. Sang presidente ako sa Press Club. Di sang timpo ni Romelinyon, the late Romelinyon. Kami, Kay Romelo yun ako mga ira. sa latest nga Press Club kami nga daw after sa Tulay na. So daw halos ang mga media organizations diri sa Iloilo daw sugot man, pero may mga nagasuggest nga tani hindi lang pagubon ngay kanugon. I-cure lang kung ano ang defect. Ano bing mga problema para matagaan na permit kung kinanglan As far as infra is concerned sa building. i-demolish inang nag-violate sang setback sa dalan, magkatama kalapit sa dalan sang building naton. Why parking space? Oh, may kanugon ko no. Ang problem ti kung amunan sino magasto? Gani, mo ng problema da. Sino magasto abe? Sino Subong go, pero mapikoran? siyudad. So amo nang ako yamin sa hero lang. Gingamit lang ako ni Mayor Jerry Triñas nga messenger para nga tipunon kamo ng Pero mga tira- katapo sang media sa Iloilo. Balik kita na siya sa membership. Kami ni Tutorex kay iti may program kami talk show proti sa Facebook. Din kami mabilong nga kategory da. Media man kami. You have to apply for, kung ako yung apply ka mo for membership, formal nga application. Then, i-assess ina sang membership committee. Pero offhand, kay naga-deliver ka mo, for example, interview mo ako, it's a function of journalism. Oo. You interview people to extract opinions, facts, comments, etc. So, para sa akin, dapat imuon pwede ka mo maging regular member sang Iloilo Press Club. Tutorex ba tiyan mo to? Kay iti manager ko sa Tutorex. Pero kung nang obra mo ya, tukit, gakute ka lang daya sang, sang radyo o technical, pwede ka mo ya maobra nga associate member. Okay. Without voting rights. Engineer You Manes, cannot run and be voted upon, no? Oo.
Pero amo yun yung tutorek sa kung ako yung magtanaw, pwede ka ng mga even ang mga nag-ubrad sa mga travel videos. Oh, videos, oh. Oh, they extract Mga vloggers, information from mga the vloggers. I think they can be considered as members. Pero ma-apply gid na sa... Yes. Sino applyan sina sir sa... as of now? May paano? Ang core group subong hinunanon pa, and as soon as mahuman na ang constitution and bylaws, we will form the membership screening committee. Oh. Yung core group, sir, sino man core group? Ang core group na each and every member of Stations? ang media, kada media outlet may Okay. representative. Okay. Bali, ang core group, for example, RMN, may representative sila da. Ang action, kag iban nga mga station da. Mayugid kati sa ma-legitimize na aton nga aton yang grupo, no? Isa sinisir nga ginatanaw naton kay ginakasubo naton recently damo gid nakalatumba nga membro sa press club, no? Sa liga kita ko to gani ang ato kamo to sa CPO, of course amigo ko ni si Edwin Laruan, na cardiac arrest siya, no? Damo kita sa mga media nga nagkalapukan na, no? Dito, sanay Sarburungan, sanay Nungmak, sanay damo pa. Oo. Si Sir daw na una-una lang siya, pero si Nungmak siya. Nungmak Ano Will. tabo kay Cesar? Daw cardiac man. Daw ay kita ka, way man ko ka, to kay tibangod sa ning COVID, hindi man ta ka lagaw-lagaw gid, no? Kita mo lang, no? Kay why nakita nagatililipon. Oo, ay taga-telipon. Mga- Pero nakita ko to sa Lembel nga nagtipon kamo sang recently lang. Sir Pet, good morning. Remanyes. Amo na nga nakuan ako na nagakalipay ako, kasubo ako pero nagakalipay man nga nagtipon-tipon kamo, no. Congratulations sila kay board member Monsik Soliano, kay SPP Trimanyas. No? Mga ambol nga mga politiko, ah. Sir, isa ini sa mga bagay nga ginatanaw naton nga nagtipon kamo, gakalipay kita, gatipon-tipon kamo. Gasubo man kita tumba ng iba naton nga mga Kabataan man kabataan. ang bala mga tumba kasi tiniro na karon napis ang iban. Anong term sa? Naklamatay? Nagtabok lang sa pinakinabuhi. Okay. Pasensya na, mayo na. Si Toto Lembel ni siya journalist, kung ano siya writer, ni siya laing kita yun sa broadcast kita. Ato ya, Kita tudloan kita sa journalism Oh. to be precise with our Okay. words. Okay. Pero napukan ko ginpukan kaya that is Daw ginugot? that is a violent adjective. Pero na pukanon ta kada karon sa ginapungkuhan mga siya tindakan daw gintinggap ta. Pero bila napukan nga diktatorya ni Marcos. Okay. You were uprooted violently. Buta Pero man. kung nagsiling napatay ka lang yun. Okay, okay. Mambalan na lang ang napatay. Okay, sir. Damdamo ng klamatay nga mga membro sang media. Kag kung active sila ang press club, siguro makadihon. Makabuli kita kay isang una during my time. May budget kita for assistance. Kung ang mga politiko sa una ang mga politiko subong may assistance to indigents in crisis May situations. May AX man ta sa una. Dumduman ko sa Kay- una kay isang hospital ko lang ayaw ko bulig sa kay Manong Herbert. Nung kasi may May special purpose funds kita sa una ya. no, sakto na. Nga Dumduman promag ko. masakit. May problem basta mga legitimate nga mga emergencies ang mga miyembro naton ginabuligan sa asosasyon because ang asosasyon kapos mag-raise ang funds for purposes like this kaya if we are united kung lang ang Iloilo Press Club abi ginataha ginarecognisar sa susunod damo na mabulig. Correct. Sir, isa pa ni ang concern kung ipaabot kay mo. Sa una, hindi kami makaprograma kundi kami pasado sa KBP. That's why nga, I don't know kung lumduman mo, may exam sa KBP. Sa subong daw mo nagyapon? Harapas mo? Daw harap pa nagyapon? Di, that's why nga, kung, I don't know, kung active pa may KBP sa siyudad sa individuo. Kay, ang last ko nga nabalaan nga presidente, si Abianaton Ronel Sorbito. Hindi ko sigurado kung active pa no. I'm not sure kaya No, sa print media kami.
Oh, sa broadcast kay Ronel, kay Manager Ronel, sa una ng ambal ko siya, sir, kung siya, sir, nadula ang akon nga kay BP ID. Paano na to na ma-check? Para nga at least, basi kung si tahon kami, mapakita kami, kasi pwede kami ka-on board. Kasi kung hindi kami pwede ka-on board, kung hindi kami pasalo sa KBP. Pero as of now, daw nang inactive ini, isa man na tani dapat ipaabot naton sa press club. Hindi ako members ng KBP although we maintain a block time program over Action Kaya kiprint ka Radio. mo, no? So I'm incompetent to answer your question, Gani, Toto no? Art. Gani, no? Pero ako suggestion ko lang na. Nga kung ma-revive ang press club, ang mga nakapasar lang sa KBP, amo lang maka-onboard. Ikaw pasado kaya, no? Pasar ko yan. Pasar kami yan. That's why hindi kami ka-onboard sa muna. Sa IBC kami sa muna. Sa DYBQ kami. Hindi kami pwede ka pungko. Kay requirements na mo. I don't know kung ano subang ang plano ni Sir Ronel kung na-turn over kung sino naman ang bago nga KBP member. No? Sir, nasiling mo to kayo ng willing magasto ang syudad. Saan na ito mabalani? Saan ma-start ang plano sa syudad sini? Sa building. First things first. Kinahanglan mag-agree ang syudad kagang Iloilo Press Club nga i-demolish ang building. Mhm. Okay. Kad mag-agree ang duwa magtimbang nga bahin nga mapatindog dira sang bago nga building nga sa diin tagaan sa syudad sang isa ka floor ang Iloilo Press Club as a group. Okay. Nga perpetuity perpetual. Okay. Regardless kung sino man ang mayor sa syudad. Para nga hindi kita matunga-tungahan na Gani. nakapungko sa syudad. Correct. Dapat perpetual man ang aton nga Existence na. ang oldo nga use of rock na. Pero kay kung hindi na perpetual karon base Palino naman ta. hindi ka sao sang igamo ang mayor nga iba sa syudad karon palino ng press club da. Gani. Sama na kabagay, no? May mga dapat i-settle na sa aton nga grupo. Ang may mga suggestion yun dito magpasugot. May ara pa na, subong. Nga dapat siling nila baguhon lang i-cure lang tong mga kakulangan sa papilis. May ara pa na subong sila ng mga remnants. So that's why nga among ourselves sa media sa Iloilo dapat i-settle. I-unite anay kag siguro ang eleksyon sini after kung ma-unite na matawag eleksyon. Yes, after the registration and after all those things about our membership are clearly and properly defined, we can now call a general assembly kag mag-eleksyon kita. San o ang ginatanaw yung time nga may timeline la kamo sini? Kula ko lang yan, no? Kula ko lang yan. As soon as possible. Okay. Kula ko lang yan. Galing, siguro ang iba din nagapangalaga, kaya kung magtipon-tipon kita, Toto Art, siyempre, sino mabayad sa venue? Isa pa na, no? Sino mapainom sa imo kape? Amo na. Correct. So, mo na lang niyo, kung may mga membro kita sa media nagapamati, masigbayad na lang kita sa kapita. Correct. Kung may mga may madawa-dawa da nga mag-sponsor sa kapita kag puto, Mayugid. better diri kita sa Pites Grill. Pites Grill. Pitch girl. Di na kita mangita sa mahal nga lugar. Mabayad kape kay Totorex sara daw. Si Totorex siya pwede ni siya ka-sponsor mga pulo ka members. Puto nga isa ka putos. So asap ni. Correct. So subong ang gusto ko lang i-recognize si Tokayo Limuel Celebria. Kay halos na human niya na ang Constitution and Bylaws. Correct. Ipasa na lang ini sa mga miyembro for correction, for addendum, kag ipatan-out tagid sa abogado. For the time being, May mga membro kita nga sa media nga mga abogado damo na. Damo na mga abogado da kay banda sobra pa sa ganito sa abogado. Hindi ka na pala sang negative para magtaway kita sa media. Tigulang lang kita, Toto Art. Tigulang lang kita, no? Mas mapulang ko simo. So, life is short. Gani. Let us absorb all the Correct. Kag nabyan naman positive nato. vibes.
Oo, Kag positive. damo na yung nagyan naton sa medias para sa press club is kana damo na ba? Heartaches ko na, grabe. Kami ni Toto Rex pertida. Kaling kay tenon mo, that's part of life. That's part of growing up. Tiyan mo sa kabagay, kung gusto ni na Toto Lem, sa diri pwede man sila di nga do ammonia ang watering hole naton diyang pitch grill, no? Anytime pwede sila diri lang ang permahanay, katulak mo mapirmalan lang sa para at least do conducive pa sa mga sa mga membro sa media. One ride ka lang, aros piyo ka Ako niya kay retired na, kung ano mabulig ko. Siguro ako niya, I can be, I can serve. Ang mga past presidents are considered Correct. as lifetime members. Kag sa mga mga sponsor sa mga Kaglaruhon ko, wala ko yung hando magbalik sa Iloilo Press Club. kag tiyang imo Kaya karon. kasi Malaysian. Ang imo rol joda kung kulang bayad kapit kamano bayad sa kulang. Pwede man pa sponsor kami gamay lang. Oh, gani. Sakto na to Lams no. Kag basi Malaysian naman si Ban. Kaya nakabati na ko gani. Sige na balik si Limwala. Anong plano niya man? Mapresente naman siya. Di balaan mo damo man kita marites. Gusto nyo, hindi na ako magpakita, kamo na lang diya bala. Why may problema sa akon? Oh, gani. You Atap sa mga kabago, mga what I kabataan. have today is because of the media industry. Correct. Iatag to sa mga kabataan ng mga baguhan You know, the Iloilo Press Club should serve as a pillar or a foundation for the development of the media industry. Hindi na nato niya paggamiton sa kung ano nga bagay. Amo na tigaling pasensya lang sa mga malisyoso, pero wala ako plano magbalik sa Iloilo Press Club. Although you can consider me as your lifetime member. Ako yung kabulig lang ko ma-organize niya. Gapasalamat kita gani nga ara kada. At least na kuani na tingwaan ini nga mambuksan liwat kag ma-revive liwat ang press club no. Ang press club makabiyan na may damo kita sa mga press club nimo. May Capitol, may City Hall. But Yung mga umbrella these niya. are the smaller clubs. Ang umbrella ni siya pero ang mayor gid niya mo ng Iloilo City Hall. We have Iloilo so Press Club. many press corps. Press course. Press corps. Kasi mula balan mo daw may gina-question. Ay, bailan na. Pero ang press club is the mother club. Club, correct. Sir, video kalasig sang Kimpo Totorex. Ang imo abing parting shot sa aton mga viewers subong adlaw nga gatanan sa aton sa bilog nga kalibutan sa 4th District, sa bilog nga probinsya kag sa press club nagatanaw sa aton members nagatanaw sa aton subong adlaw. Well, first of all, Toto Art, salamat gid sa imo kay Rex. Si Rex ang amon pagamigo ay niya goes way back during our college days. No? And nakibot man ko gani nga nag-join man sa media, although immediately after graduation niya sa 1988 nagsulod ko sa media mo. Si Rex siya, I think, went into the College of Law. Danay kami ni sa UI Political Science Department. Ako dito ko nag-law sa CPU. So I'm just happy to see my friend Toto Rex again. Alive and kicking, although ngayon kapre niya wala kasing buhok. And of course, miguhay kita. Pagsulod ko sa media, kita dahil nag-miguhay since 1990. Ayun sa 88 pa kita Ito kay Malabor. Malabor pa, no? Sing Malabor, Kay Kasimanwa mo. Kay doon Kay Palab. Kay Palab, kay doon mo si Toto Celso Ledesma. Gabatan ako sa Medyo aton. nagsunggot to sa sakon kay abi niya ako to sa lapsos siya blasa. Galantaw sa aton si Toto Celso, no? So, galantaw gina sa programa sa... The regards lang kay palawa ko na siya boss, Boss Celso. Kaysa muna paglaga niya, siyang vice mayor siya, pero may kita to sa iya nga Eagle House. May ara kalisa sa Bacolod gatiner, no? Bacolod siya ka. And I'm happy to see you, my friend, Toto Art. And we are also happy to share with our viewers and listeners today sa mga information nga gusto mo makuha from me. And that is the essence of our society. We exchange ideas. One of the essence of a civilized, democratic, and productive society. Nga maka-freely discuss sa mga ideas, information, opinion, and share it with the public. Sa publiko. So, mula na, kag sa aton, kung may mga tanaw sa aton from the 4th District,
wala nagapahuway ang inyo congressman. Ang liderato ni Congressman Biron is one of compassion, sincerity, honesty, and integrity. Dira sa Banwas ng Dumangas, tagayon nyo sang chance ang aton bataon nga mayor. Din pa kamo kakita mayor, wala nagakuha sang sweldo, wala nagapagasto sa Banwa. He is even using his own personal money to help those in need dira sa Banwas ng Dumangas. And of course, in Barotac na ibang sa bilugan nga probinsya sa Iloilo, wala mo nga salamat kitsa inyo tanan. Wala mo gisama Totolomel. Ang akon nga pangabay si Mubuli gibit at parte sa mga scammers ni Bi. Damo nang scam sa aton. Bisan nga sulod na mga scammer, bisan pahugay, mangilkil, ti singko ti true media lang gid guro kay ti hindi man aton isla madakpan gid nga. Yes, dapat that should be one of the advocacies of the media nga i-remind kag tagaan warning gid ang aton mga pumuluyo kay kadamo naging siyang scammers kadamo naging na biktima. That is why may mga ayo bulig sa akon nga send through GCash tanan gina-verify ko gid. Especially sa amon opisina sa 40th Street. Nga adlaw-adlaw tanan may nagadulog sa imo sang bululigan. Gina-verify ginamon kay kadamo sa scammers. No, si Congressman Biron doesn't mind helping. As long as legitimate ang imo nga o kon insakto ang imo ginapangayo, hindi scam. Sakto na kay si Mrs. Siligan biktima nila nga ginapahog. Sige nga patyon ta ka. Di kung may kuan kay mo may balatian kay muskulasyon tumba kay. Di kisan bagod ka sa kasukuon niya sa City Health. Hindi naman balangi sa ma-on niya bla ang call masabat mo kay ti damo subong problema sa kuan mo sa gastroenteritis mo ti siya ang focal person. Ninawag siya nga siya napahog. Kasi hindi ka magatag pasalamat ka kay why ka ginpatay. Kay kuan ka kay maayo ka nga tawo. Pero ti pwede mo mapadala ka lang 45,000 para hindi ka matumba. Manong pahog bala ng mga tulisan sang Banwa. O gani. Nga kung hindi gani ka kuan pahugon ka lang nila daw hindi gani nga maayo. Nga mo gani. Kaya mo gani nga andam kita sa mga And you will be forced to defend yourself. Sometimes isa mapilitan ka man kuan sang mga makaas nga tikang tungod sa mga kapamahog bla. Gani. Kay gali isang way back last week to. Hindi lang siya gali na biktima, damo gali mga departmente sa syudad. That's correct. Yung tawagan na sinya evento si Francisco sinya sir ako gani pahog man ko. Ito mo ng gastroenteritis na problema. Anyway, kapasama kita sa kay Totolomel sa pagatay sa aton sang timpo nga mag-imbisita naton siya subong adlaw. Salamat kita kay untat ng ulan. Sa ngalan diri sa aton nga direktor sa kay Toto Rex. Good morning dira sa Banwasang Tigbawan. Kag sa aton nga cameraman si Ruben Panes, Engineer Ruben Panes. Kita sunod naton nga pagpangalagad. Mayong aga Western Visayas, mayong aga Pilipinas, mayong aga world. Kita sa aton sunod nga pagpangalagad.